Sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa rin ka nga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na, pinaagit sa Facebook Live kagad sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa mga kamangin kaupol nyo lagad si Bombo Erlin Bayonita. O na kita asala sa Nueva Media ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa lawas nga pungsod sa mga balita sa batag sa inampang kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Ang ato na sa nga syudad kaga sa na province sa Negros Occidental nag-eksperyensya sa mga pag-ulan kalagya pa na sa Maya Visayas. Sa ginamonitor abi sa nga pag-asa ining low pressure area nga yara sa Maya Northern Samar. Muli nga na si Platana sa 60 kilometros na silangan sa nga Katarmana Northern Samar. Pero sa linga din sa mga weather forecasters sa pag-asa ang ining nasambit ang low pressure area imposible man nga mag-develop nga bagyo. Sa iba na pang mga balita lokal, sa buong nga adlaw isa ka special non-working holiday diri sa aton sa Negros Occidental kadungan na sang selebrasyon sang al 5 de Nobyembre. Sa buong nga ginadumdum nato ang ika-100 23 na nga pagdumdum sang Negros Revolution against sa mga Spanish colonizers. Yara sa nga programa nga ginapatigayon na dra sa Maya Provincial Capital Lagoon and Park kaga siyempre tanakanda na ni sa ngaton nga probinsya ang paghatag sa nga pagkilala sa mga Negrense nga mayara sa nga kontribusyon kaga subong man mayara sa mga dumduman na ginaton bala ang ila sa nga nimuan sa aton nga sosyedad kag sang kinandan na to ginataga na gid ni sang ining 100,000 pesos nga financial assistance ang aton nga mga centenarians pa na mga pumuloyo bala nga nakalabot sa edad nga isa ka gatos sa katuig. Sa check na to na karon na dira ang programa with Bombo Lianizil Minardo and Bombo France Andrew Burgos. Parang mabatian man nato na diri pila ka mga mensahe sa ngaton sa mga opisyal sa diri sa Maya Province of Negros Occidental sa nga programa nga ginapatigayon na dira sa Maya Lagoon. Siyempre, para manduraw naton ang Negros Revolution Banwa aton nagkaroon ng pamatian ng special feature na ginapreparado sa Bombo Radio Bacolod with Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Ang pagbakita sa aton nga mga kaluluhan sa kaisog kag siyempre ang taktika bala nga ginatawag kag ang kaalam bato kadre sa mga Kastila. Sa iban na pang mga balita lokal, nagpagwa na sa executive order si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga mo ni ang nagamando nga paluson na ang mga plastic barrier sa tanan nga mga pampubliko nga mga salakyan diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kaya mo malan niya actually ginaulat-ulatan sa mga drivers sa mga operators kung nakakaso na giban nila ang mga plastic barrier. Kaya kahapon na may pila ka mga nagpabutyag bala dira sa may Alangilan na Burgos nga jeep, Granada Burgos nga jeep ang way pa nila yagi nakakasa ang mga plastic barrier because sa kangawa nga basi madakpa na bala. Kaya ang ginahulatan diri isang mando isang aton ng local government. Abi sara pa ang timayaran na diri isang order ang Department of Transportation. I-check na nato na karon kaya mo gining napasalamatan man sa mga PUJ drivers kaga syempre ang transport sector diri sa aton sa Maya syudad. Maulayon naman lang nato na kaya nagligad atong adlaw ginanunsyar ni President Rodrigo Duterte nga ang natanan nga mga opisina sang Land Transportation Office nationwide magasugod na sa pag-issue sang driver's license nga valid sang napulo ka tuig. Ilabi na para sa mga motorista nga wala sang traffic violations sa pan-renewal. Kumayara kaya sang traffic violations ikaw ang pag-isyuan gid lamang sang driver's license nga valid sa sulod sa 5 ka tuig. Ibalota ni karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Sa mga balita national, payo ini nga balita banwa kalakipan na ang Pilipinas sa pila ka mga pungsod ang recipient sa multi-billion dollar pilot program
para nga makapatigayon na kita sa transition from coal power to clean energy. Ano nga na sining COP26 Climate Change Conference ginapatigayon na dito sa may Glasgow, Scotland. O nasa rin ginakasugtan na diri sang mga leader o kan mga world leaders sa banwa ang ining pag-silo naton sa may clean energy. Para nga may storyan naton na karon na banwa kaya mo ni ginanunsar sa climate investment funds. Sa iba na pa nga mga balita national, si Senador Richard Gordon liwatang nga nagpatutsada kay President Rodrigo Duterte kadungan na sining pag-resume sa Senate investigation sa ginaligar nga mga overpriced nga mga medical supplies sa bakal sa aton nga gobyerno. Sining ni Gordon na ang walasulon na gidadiri amo ni si President Rodrigo Duterte. Nasambit man nga pagpatigayon sa investigasyon kahapon na nakita diri nga timayara sa 3.4 billion na pesos nga mga unsupported nga mga purchases ang Pharmalia Pharmaceutical Corporation. Pero ang ilay ang kontrata ay 7.2 billion. Bot silingon sa niya banwa gamay man ang buwis ang bayaran nila sa aton nga gobyerno. Naman na presentar sa isa ka certified public accountant nga gin-imbitar sa Senate Blue Ribbon Committee. In fact, may pila patugani ka mga ginapagwaman si Senador Franklin Drilon nga ang ining Pharmalia Pharmaceutical Corporation ang nakakuha sa pinakadako nga chunk sa budget nagikan sa kabugusan gidyang kantidad nga ginpain sa ato na gobyerno for the COVID-19 medical supplies. Sa iba na pa nga mga balita national, si President Rodrigo Duterte liwat naman ang nagpanindugan na kahapon nga hindi siya magatubang nga diri sa investigasyon sa International Criminal Court angot sa ginapahayag nga mga nagkalamatay bilang kabahin sa drug war sa Duterte administration. Pero ang siling diri sa presidente wala kamoya dapat sa question kading kamatayon sa mga drug lord bala kag mga alkalde nga ginasubject sa may raid ang akon ina nga sugo. Kung may makadto man sa prisuan, ako na dapat ini mga miyembro sa Philippine Drug Enforcement Agency. Sa iba na pang mga balita national, Bautimayo sa buong Metro Manila, ginapaydalo man na sa may alert level 2, halin sa buong Nobyembre 5 hasta sa Nobyembre 21. Sa dari sa announcement sa interagency task force. Grabe man ang kalipay sa mga tao dito sa may Metro Manila. Sa mga balita international, kadungan na sining asod-asod ang sinemana nga nagasaka ang presyo sa produktong petrolyo. Nagpanindugan sa karon ang White House sa banwa nga mayara gid sang gahom ang OPEC kag ang ila sining mga kaalyado nga dapat dugangan ang supply sang oil sa world market para mapanubo man ang presyo sang gasolina kag subong man ang crudo. Kaya ang OPEC yate sila man nagadesisyon na mo, sila man nagadecide kung ano ang matabo sa may supply sa may world market. Nga siling diri sa White House dapat taduang dugangan na ini kaya because sa may winter season and needed ang extra supply para nga mapanubo-nubo ang ining presyo. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. Siyempre, gina-reminded naton si Mama Marivic Villan sa barangay Cabog, Bacolod City. Ginalawag kaina alas 6:55. So mera ka sa tubdob alas 12:55 karon sa udo sa pag-claim sa imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Palayon lang kamo sa paghahulog sang entry sa aton ining promo diri sa 1-2 Panalo part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM kabugusan 6 milyon ka pesos sa panagtag sang Bombo Radio Philippines. Yayara kita sa tatlo ka mga daily draw winners kada adlaw halin na Lunes hasta sa Biyernes and then mayaraman na kita sang ginapanagtag diri nga 1,150 pesos nga balor sang premyo.
500 pesos nga cash and 650 pesos nga balor sa grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan na tiyadi pamana ini. Sa wasaliwata kay Ma'am Marivic Cavillan sang barangay Kabog, Bacolod City, ikaw ang aton sa nga winner alas 6:55 subong nga aga. So mayara ka sang ano mga oras para nga claim ang imong nga premyo dahil sa istasyon sang Bombo Radio. 15 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Sa buong adlaw, isa ka special non-working holiday dari sa aton sa Negros Occidental. Sa idalom sa Republic Act 6709, ginadeklarar ang tagsa ka Nobyembre 5 bilang isa ka special non-working holiday dari sa aton sa probinsya. Bilang kawahin isang pagdumdum, pag-commemorate naton kapag paghanduraw sang Negros Revolution batok sa mga Spanish colonizers. In fact, kadamo ni sa mga programa kung wala pa gani ang ining COVID-19 pandemic, may rasang programa nga ginapatigayon na dra sa may Bago and then sa may syudad sang Silay, may Raman, and at the same time dra sa may Capitolio Provincial sang aton ng Negros or sang probinsya. Ang aton sini nga provincial government tinakandan na ni ang paghatag sang pagkilala sa aton nga mga Negrense nga mga centenarians. At the same time, mayra sa mga outstanding nga mga Negrense nga mga awardees nga muni ang ginahatagan sang pagkilala sa sining programa nga ginapatigayon dira sama-sami sa Capitol Social Hall. Ay madumdum magkag at least bisan na paano mapahibalo man sa publiko ang ining kontribusyon na sining mga persona, may it be halin sa may akadim, sa mga negosyante, kagiban na pagid ang mga sektor diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Mostly timayarasang sigabong sa mga kanyon dira sa may syudad sang Bago at the same time diri sa may syudad man sang Silay. Parang mahanduraw kag matagan naton sang pagkilala ang mga panguna nanday General Juan Araneta and then General Aniceto Lacson, both from Bago and then syudad sang Silay. Ay mga kuana panigan nimo may mga play balakon na kaisa. However, because of the COVID-19 pandemic, medyo limitado lang diri ang makatambong and then ang mga programa o kaya mga aktibidades tigin trim man na banwa at least bisan na paano mayroon kita diri sa simpleng selebrasyon o kaya programa sining alas 5 de Nobyembre. Sa liwat wala sang trabaho, kung mag-report ka man niya sa trabaho, ikaw ang makabaton isang 30% additional pay subong November 5, which is a special non-working holiday diri sa aton sa Negros Occidental. In connection to the 123rd nga pagdumdum naton sa alas 5 de Nobyembre, yari ang special feature nga ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Subong adlaw, Nobyembre 5, ginadumdum naton nga mga pumuluyong Negrosanon ang isa sa pinakamaragtasong nahitabo sa aton pinalanggang probinsya, ang Negros Revolution. Ukon ang ginatawag al 5 de Nobyembre. Karon nga kiwatan diri sa probinsya, orihinal nga ginatawag Negros Revolution ukon Negros Day ukon al 5 de Nobyembre nga isa ka political campaign sadto nga gindihon sang gobyerno sa isa sa Negros diri sa Pilipinas. Ang ini nga gobyerno nga sekreto nga gindevelop kag ginpadalagan sa matumandok nga mga Negrense amo nagpukan kag informal nga nagtapos sang pagkontrolar sa mga dumulong katsila sa isla sa sulod lamang sang malipot nga panahon. Ang bago lamang sadto gintukod nga Negros Republic nagdugay sa sulod sang 3 ka bulan. Ini matapos ka nag-abot naman sa isla ang puwersa sa mga Amerikano sa tung Pebrero 2, 1899 nga amo naman ang nag-utod sang kahiluwayan sang isla gikan sa mga manugsakop nga mga dumuluong. Sa
Kadtong tunga-tunga sa Agosto tuig 1898 sang naglapta ang bulabalita nga may nagaduging nga pag-ibwal sa bahin sa mga tumandok nga mga revolusyonaryo sa rehiyon sang Visayas kapila ka mga pari sang parokya ang nagpinalagyo kag nagpalalago sa Iloilo. Sa mga panahon ang mga Negrense revolutionaries nagsinugtangnay nga magpadagan sang dululungan nga pag-ibwal nga pagasuguran sa Nobyembre 3 sa tuig 1898. Ang grupo sa mga revolusyonaryo sa norte nga bahin sang probinsya pagapamunuan sadto ni Aniceto Lacson, isa ka sugar farmer sang silay, upod sa iya deputy commander nga si Nicolas Gales. Sa sur naman nga bahin sang probinsya ang revolt pagapangunahan sa taga-syudad sang Bago nga si Juan Araneta, upod sa iya deputy commander nga si Rafael Ramos sang Himamaylan. Nobyembre 3, sang nagpadulong si Aniceto Lacson sa silay. Ang komitiba nga gintukod kag ginpamunuan ni Lacson gilakipan na day Nicolas Gales, Leandro Luxin kag Milicio Severino nagsapol kag nagdesisyon nga suguran na ang pag-ibwal sa petsa 5 sa Nobyembre sa among tuig 1898. Ila gilayon nga ginpabalo sang sekreto ang leader naman sang hubon sa sur nga bahin sa probinsya nga si Juan Araneta. Nobyembre 4, sa isa sa mga asyenda ni Juan Araneta sa Barrio Maaw, Bago, iyagin panuganan ang tanan nga mga alkalde sa Southern Negros nga suguran na ang pag-ibwal sa masunod nga adlaw petsa 5. Sang pagkahapon, isa ka babayi gikan sa Kabangkalan Norte o kung nagkaroon na nga baryo sang Eustaquio Lopez sa silay ang nagpahibalo kay Padre Tomas Cornago angot sa hana nga pag-ibwal sa mga tumandok ini sa pihak nga nangin sekreto ini. Gilayon nga nagpakiginunanon ang pari sa Yabian nga si Doroteo Quiliama kabeza sa amo nga baryo kag gin-verify ang yanabaton nga balita. Apang, wala naman inisang hinalungong. Sa mo gihapon nga hapon, may armadong grupo nga naglinabay sa mga asyenda sa silay ka nagpadulong sa amo nga banwa. Ang Guardia Civil sa silay napaslawan nga mapabalo ang ini nga balita sa ilang nga mga upod sa Bacolod. Bukod isa ka adlaw antes pa man, natigayon na nga mautod sa mga tumandok nga mga rebelde ang mga linya sang telegraphs sa mo nga lugar. Sa nagabot ang petsa 5 sa Nobyembre sa tuig 1898, aga sadto sa nagsugod na ang ginplano nga revolt sa sentral kag norte nga bahin sa Negros. Tubtob nga naglabot sa mga kabanwahanan sang probinsya kalakip na sa San Miguel kag sa Cadiz. Sa silay naman sa bahin sang Spanish garrison nga ginapamunuan ni Lieutenant Maximiano Correa. Ginpakigbahinan ini sa napulo ka mga Spanish cazadores o kon Spanish hunters kag 7 ka mga Filipino civil guards. Ang ini nga yara na hamtang sa sulod sa municipal building. Apang sa ulihi, nagsungka ini sila nga wala naman lang nagbato matapos sinadlukan sang ila na ibaluan nga determinado ang mga tumandok nga sunugon ang ila ginatiniran nga building. Samtang ang parish priest sadto sang silay sa norte nga si Padre Eulogio Saez kag ang negosyante nga si Juan Villaplana kaupod si Jose Ledesma ang nagduso sa pwersa sa makatsila sa ila lugar nga untaton na lamang ang inaway kag hindi na magbato pa. Sang ulihi, nagpasugot ang mga dumuluong apang sa isa ka kondisyon agod nga hindi sila mahuyan kag iniamo nga ipagwagid sa official records nga may natabo nga capitulation ukod pagsungka sa ilang nga bahin apang ini ang resulta sang madinuguon nga pag-ilinaway kung sa din madamo ang nagkalamatay. Napulo tanan ka mga armas nga Mauser, kapito ka mga Remington rifles ang ginpangsungka sang Spanish garrison. Sang ulihi, isa kahayahay sa Pilipinas nga gintahi ni Olympia Severino kag sa iya mautod nga mga babayi ang ginpawagayway sa nagdaog nga pwersa sa mga tumandok diri. Samtang diri sa sentro sa Bacolod, ang Spanish governor sadto sang probinsya nga si Isidro de Castro ang nagpadala sang pwersa nga gilakipan sa 25 ka mga cazadores ka 16 ka mga civil guards agud nga magpakigsumpong sa mga rebelde nga yara nagakamping sadto malapit sa Matabang River. Pagkalipas sa malipot nga pag-engkwentro hanay, nag-isol ang pwersa sa mga dumuluong bilin ang ila duha ka mga miyembro nga nagkalamatay. Tubtob nga nagdesisyon si de Castro nga maghimo sang stand sa Bacolod Convent ukon nagkaroon
panahon nga Bishop's Palace sa Bacolod San Sebastian Cathedral kung sa din naman nagapanago ang ginatos-gatos ka mga pamilya sa mga katsila. Sila ang naghulat sa pag-atake sa mga tumandok apang wala sang may natabo. Samtang sang petsa sa 6 naman sa Nobyembre, aga sadto sang ang mga rebelde nag-abanse na padulong sa Bacolod. Ang hubon na Lacson kag Goles amat-amat ka nagpadulong sa sentro gikan sa norte kag ila gintabok ang Mandalagan River. Samtang sa sur nga bahin sa probinsya, ang linibo-libo naman nga hubon ni Araneta nga nagabilit-bit sa mga bolo ang nagapanong padulong sa Lupit River sa southeast portion sang Bacolod. Bangod sang kakulang sa armas, nangin maalam ang mga revolusyonaryo. Naghimo sila sang peke nga kanyon nga human sa ginlukot nga mga amakan nga ginpintahan ito nga kon sa layo daw mga dalalagko nga kanyon kun tulukon. Dugang pa, ini sila nagpanghimo sang rifles nga human naman sa kahoy kag lubi. Ini nga mga peke nga mga armas amo ang nagpakurog sa mga dumuloong katsila. And the bluff worked. De Castro was persuaded that it was useless to defend the capital. Samtang si Jose Ruiz de Lozariaga, isa ka mangaranong na negosyante, ang ginpadala sa pagpatunga sa duha ka hubon sa mga tumandok nga rebelde sa mga dumulong katsila. Sa among nga hapon, nakita nay ang mga representante sa duha ka hubon sa dako nga balay ni Lozariaga para sa isa ka importante nga pagsinapol. Ang delegasyon sa mga rebelde ginlakipan nanay Lacson, Araneta, Goles, Lacsin, Simeon Lezares, Julio Diaz, kag Jose Montilla. Sa sulod sa isa ka oras nga paghinambalanay, ginkasugtan sa duha ka hubon ang pagsungka na sa lubos ng Spanish troops, kalikip na ang pagsungka sa ila defensa, subong man mga armas kag komunikasyon, kag ang pag-uli sa public funds sa panibago nga gobyerno. Ang petsa sa 6 sa Nobyembre sa tuig 1898, amo ang adlaw kung sa di natapos ang natabo nga revolusyon diri sa Negros. Sa dokumento sa pagsungka, ang mga nagpilirma sa bayan sa Makatsila amo sanday Isidro de Castro, Braulio Sanz, Manuel Abenza, Ramon Armada, kag Emilio kag Domingo Oreta. Sa bahin naman sa Negros Revolutionary Forces, ang mga nagpilirma gilakipan nanday Aniceto Lacson, Juan Araneta, Leandro Locsin, Simeon Lezares, Julio Diaz, kag Jose Montilla. Sa kabugusan, 47 ka makilala nga mga Negrosanon ang nagdihon kag nagratify sang konstitusyon agud nga makatukod sang panibago nga republika. Ang mga nagpilirma naman diri amo sanday Aniceto Lacson, Juan Araneta, Simeon Lezares, Antonio L. Jaime, Eusebio Lozuriaga, Nicolas Goles, Agustin Aminabar, Rafaela Ramos, kag Rosendo Lacson. Sa karon may makitaan nga marker sa syudad San Silay bilang pagdumdum sa natabo nga Negros Revolution sang petsa 5 sa Nobyembre sa tuig 1898. Bisan ang dalan diri ginhingadlan 5 de Nobyembre. Ang nasambit nga memorial marker yara makitaan sa lugar kung sa dinahamtang sadto ang isa ka drugstore nga amo nang hideout sa mga tumandok nga mga revolusyonaryo kag kung sa diin ila diri tago nga ginplano ang nangin madilagon nga pag-ibwal batok sa mga dumuloong katsila. Ang Al 5 de Nobyembre Memorial sa syudad San Silay ginalkipan sa isa ka authentic Spanish colonial era cannon na gindonar sa isa ka nagaingalan Claudio Acol Jr. Samtang ang Nobyembre 5 gindeklarar sang sadto presidente sa aton pungsod Corazon Aquino bilang non-special holiday. Sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental pinaagi sa Republic Act No. 6709 nga ginpirmahan sadtong Pebrero 10, 1989. Natabo nga Negros Revolution sa Nobyembre 5, 1898, tubtob Nobyembre 6 sa amo nga tuig nga nangin kabahin sang Philippine Revolution, diri nagapakita nga nangin maisog ang mga tumandok nga mga Negrosanon, mga maalam kag may diskarte agud nga malutos ang mga dumuloong. Rason nga naangkon naton ang kahilwayan. Sa paglipas sa madamo nga panahon, madasig nga nag-uswag ang aton probinsya, ang Negros Occidental. Balay sa mga maisog, lugar sang katahom, probinsya sa matamis nga tubo, rason nga ginayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines.
magkakita sang matamis ngayon. Umapalibutan sang mga linay nga matahong nabatsagan mo na bala ang mainit nga pag-angga. Sa Negros lamang naapyan, ikaw tanang makakita natilawan. Para sa anibersaryo sa pagdumdum sa Negros Revolution, ukon al 5 de Nobyembre, special feature sa DYWB, Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Dali na ako't atong makita sa Negros may tubong, sa Negros may tubong, sa Negros may tubong. Kag madami pa. Madamang salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ning special feature may kang tanan na sa aton nga komemorasyon sang al 5 de Nobyembre. Nagasugod naman ang programa dira sa Maya Provincial Capital Lagoon and the Park sa pagpanguna mismo ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Sa Piakalinya, Bomolian Izil Minardo sa report. Kamin. Yan sa Bombo Early Live kita diri sa provincial capital Lagoon kung sa diin may patigayon sa diri no programa ang probinsya sa Negros Occidental sa pagsaulog sa 123rd 5 de Nobyembre. Bombo Early kung sa diin ang closing program no asugod kiti sa pagpangamuyo kaga sa pambansang awit Bombo Early kag sa Negros Hepin isinagin pangunahan sa Negros Occidental as singing ambassadors or NOSA kaga ginsundan sa nga panunumpa sa watawat ng Pilipinas nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Abigail Donasco kaga tabli nga presentation nga ang nagpresent amo ang University of St. Lasal Mascara Theater Ensemble kaga naghatag man sang mensahe si Honorable Eugenio Jose Lacson nga sa pagsaulog sa 123rd 5 de Nobyembre naging mindfulness maging vigilante kag aton gid nga tumon ang ginobra sa aton nga mga katiwalaan sang una kung sa diin na Bombo Early na hilway kita sa kamot at sang mga katsila Bombo Early sa subong sa closing performance ang Negros Occidental Singing Ambassador ay sugon patigayon sang culture hub tour ang probinsya sa Negros Occidental kag mayara turnover of a project ang Negros Occidental Parole and the Provision Coordinating Center kag ang Association of Negros Producers and Corporation Bombo Early. Karon sa alas 6 sang hapon may arang pasidungog nga pagahiwaton para sa mga bagong pagganihan na Bombo Early. Okay, so tapos na no? Yes, sa Bombo Early natapos na no. Nag-picture taking diri ang kaupod subong sa programa amo ang 31 LGU COVID-19 na response team, Hospitals Operations Department, Provincial Health Office, Disaster Management Program Division, Information Communication Technology Division, Mambucal Resort, Negros Occidental Police Provincial Office, 303rd Infantry Brigade Philippine Army, Bureau of Fire Protection Negros Occidental, Filipino Coast Guard Negros Occidental, kag Philippine Red Cross Negros Occidental, Bacolod City Chapter Bombo Early. Amo ini ang kaupod nga sa programa nga nagaselebrar sang 123rd 5 de Nobyembre Bombo Early. Okay, so may mga taga na pamana sa mga pasidungog but karon ay na siya sa hapon. Yes, correct Bombo Early. Ini paghihawaton sa Provincial Social Hall mga alas 6 sa hapon no kay atubong Bombo Early nagtugod din sila 8 AM sharp gid ang programa diri sa Provincial Capital Labuan Bombo Early. Wala na yasang siling inang those kit no sa may stage bala.
Wala na, no? Bumburlin at tuloy-tuloy ko na sige-sige no continue kini ang ila nga programa diri amo that's why nga wala pa alas 9 natapos na dayon. So Bumburlin madamo diri subong ang mga kauturan naton nga sa lambong sige no continue sa ginpatikayon na Bumburlin nga programa sa nga probinsya no. Makita din naton nga ari diri subong ang tanan nga mga employees sa provincial capital pagsusupan ng sa mga Red Cross Bumburlin ara sa Philippine Coast Guard. So kakagiban pa nga mga ahensya sang Bumburlin. Okay, so sa official sang Philippine Army, sinong ara dira bumulyan? Sa Bumburlin, Wala si General Pasaporte. wala ko sa Bumburlin na nakita pa. Ay tapos sila sa punta pag ida Bumburlin, ari kami sa kalikod sa kabahin. Okay. Pero Bumburlin, ang tanan nga mga nagapamuno gid sa mga ahensya nga gilawag sa nga nagtalambong, ara gid sila Bumburlin, may posibilidad ara di sa punta si police na army no general pasaporte Bumburlin. Okay, so tapos naman no ang pictorial. Ado naga-pictorial sila. Yes, so Bumburlin nagapatikayon gyapon sa nga pictorial ini sa kada ahensya mahupod kay Governor Eugenio Lacson na Bumburlin. Aha, so mga board members ara man sila makita naton. Duara man gani si Vice Gov no Ferrer. Yes, correct ka Bumburlin. So, kompleto ini ang mga yara sang opisyalis sang probinsya sa nga Negros Occidental na Bumburlin. Aha. Sige, basi mahulat-hulatan naton, mapalapitan ninyo dito si Gov Bala, Bombolian. Medyo manululigwa man, para nga makahatag siya sang statement diri kag mga kuan naman lang mensahe para sa aton nga mga kauturan subong maisog man aton nga ginatubang ang COVID-19 pandemic. In fact, matamat naman gani nga naganubo ang kaso sa COVID kada adlaw. Amo gani Bumburlin no sa mensahe o sa performance ini sang USLS no, Mascara Theater in Central Bumburlin no nakibahin gid diri nga sa tunga sa nga pandemya no padayon nga nagapakigbato ang mga Negrosano na Bumburlin asa nasubong nakadangat sa pag-celebrar naton sang 123rd 5 de Nobyembre Bumburlin. So on time gid kay tiwan man gid sang opisina subong Bombolian mo kag giningalitan gid kay at least bisan paano bala naguntat ang ulan. Amo gani Bumburlin. So kaluyan man nga naguntat ang ulan Bumburlin also medyo magkatumgarumon pag subong kalangitan pero wala naman gid nagapandalit ni Bumburlin nagamamat inimala ang mga dalanon na Bumburlin. Sa mga centenarian na wala sa may ginatagan, subong? Ito wala pa Bumburlin. Ay base karon pa ni sila pang Or base mga representative lang nila bala no? Nga mga huben pa bala? Amo nang ginapatambong nga dara? Sa Bumburlin kay ang nakaabutang lagi sa ilang nga mga program no ang tagaan pagkikinig ng mga awards o kana outstanding legrency awarding dutay lang gid sila Bumburlin o kon ang mga ahensya lang gid sa gobyerno especially Bumburlin ara sa mga uniform personnel gid. Okay. So base ning mga centenarians para to last year bala ginakadtuan na lang sa ilayang nga mga panimalay at least hindi na sila mag-travel. Yes, ako rin Bumburlin kaya amo naman lang ginasubok ang ila ginaubra sa mga centenarian ilabi na gid ang mga may COVID-19 subong so hindi na gid sila pwede ma-expose tungod sa ilang mga katigwalangon sini Bumburlin. Tapos na no bumulyan, maano na sila man mamahaw? Ano? Naga-launch na sila Bumburlin ini sa nga kusina. Mobile kitchen. Mobile kusina, ginaman gali. Biyahe kusina, Bumburlin. So, biyahe? Yes, correct ka, Bumburlin. Biyahe kusina, ang mobile kitchen ini, ang in-launch dito. Iya man na sang province? Yes, correct, Bumburlin. Iya sa mga province ini. Ang mobile kusina, ang in-launch. Sige. Pwede ka makapahiga-digad kay mazooman ang camera naton. Parang medyo maglapit-lapit kita dito sa ilang gina-launch.
Okay, sige. Sa ato yung mga kotoran, makita ninyo ang programa dira sa may provincial capital Lagoon and Park. Kadungan na sang aton na pagdumdum sang alas 5 di Nobyembre. Sige, kaya pa na guro no, i-zoom, bumulian. Yes, Bomboy din, habang gina-zoom ini. Aha. Ay, Mobile kitchen iniiyasang provincial government para nga subong mong gining kinanglanon naton sa time sang kwan time sa mga calamities sa bala amo gini ang kinanglanon naton bombolian, especially kung may rabi sang mga evacuees, may rasang nabagyuhan bala o kung nabahaan. ang maganda Bomboy din, no? Kahit subong, para hindi mabudlay ini ang pagpanghatag man Bomboy din sa mga, especially food pack, sa mga o kung nabagyuhan, nabahaan, o kung mga evacuees. So, amon isa man ka pamaagi sa nga probinsya, Bomboy din nga makapos na lang sa paghahatag ini sa mga atong kauturan nga mga ayara sa kalamidad Bomboy din. Sige, steady lang nga dira ang camera naton. Basi pwede ka makapenetrate bala dito sa may kitchen, bombolian. So, sa aton yung mga kotoran, limitado lang yun ang makatambong nga din sining programa because we need to observe ang ining social distancing nga ginapatuman para nga malikawan nato ng ining transmission of the coronavirus. Kay kung hindi ni siya or wala sang COVID-19 na pandemic, tanan nga mga sektor dira mga empleyado nagatambong pa man gani sa nga programa. At the same time, ang coming from Negros Occidental Police Provincial Office, damo man bombolian and sa 303rd Infantry Brigade. Yes, maganda Bomboy din. So Bomboy din, kita diri sa nga clearance nga interview kita kung makapangayok pa mensahe kay Governor Eugenio Lacson, pero do ka alang-alang pagida siguro subong nga Bomboy din. Wala pa natapos. Yes, sa yang sekretarya kag diri sa mga naga-facilitate Bombo Erlin. Aha, so may sugpon na pagani. Okay, kay lipot man lang ini no. Diri naman lang ni mag-end, di ba, ang program? Yes, sa Bombo Erlin. So may part 2 sila karon. Mga alas 5 pa sang hapon, amo ini ang pasidungog sa mga bag-ong bagalingan Bombo Erlin. Mga outstanding nga mga negrense ang inataga na gidira sang pagkilala. Let's say abi aton nga mga negosyante or sa parts ng akadim, sa iban pa nga mga sektor bala. Correct ka Bombo Erlin. Kung tanawon tani sa lista sa outstanding negrense awardees, mga kalabanan sila Bombo Erlin, mga frontliners gini. No? Para sa mga response teams, ang mga hospital operations department, provincial health office, disaster management program division, information communication technology division, Mambucal Resort, Negros Occidental Police Provincial Office, 303rd Infantry Brigade, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Negros Occidental, Philippine Coast Guard and Negros Occidental, Philippine Red Cross, Negros Occidental, Bacolod City Chapter, Mambucal Resort, Bombo Erlin, amo na din ginapatayunan sa mga quarantine persons o kan individuals Bombo Erlin. So kay dere mapakita gid ang kaisog sa aton man nga mga frontliners bala sa piyak sang kanawa nga base matapikan sa gyapon ara ang ilang serbisyo. Amo gid Bombo Erlin no sa sa pandemya, no bisan ka delikado sinisang ilang nga obra daw kawala lang ini sa ila Bombo Erlin at basta makaserbisyo lang sa ilang mga pareho nga pumuluyo Bombo Erlin. Si PD wala banda no babalian. Si Romy Palge. Kamu sa gihapon amo ang Ako nandiri na si Plata ng Bombo Erlin, si Police Lieutenant Abigail Danasco. Sige. So wala ko di kakita pa kaya lapitan na ilang kamo. yes, si Mama Danasco sa punta Bombo Erlin. Okay, ato siya Bombo Erlin. Pwede mo malang na mabili ng kamera tadabala and then mapalapitan mo to siya, bumulian. Sige, Bombo Erlin, ngayon kita sang ilang
Oo. Bomberlin. Okay, kaya nag-pictorial sa mga sa may provincial capital Lagoon. Halipot man lang niyang programa in connection to our celebration of the 123rd Cinco de Noviembre. Diri sa may Negros Occidental, and isa ka special non-working holiday sa idalom sa Republic Act 6709 nga nagadeklarar sang tagsa ka Nobyembre 5 bilang special non-working holiday diri sa aton sa may Negros Occidental. Yes, Bomberlin, kaupo natin sa si Police Lieutenant Abigail Danasco, ang tagapamaba sa probinsya sa Nokpok, Bomberlin, no? So, ma'am, good morning live kita sa Bombo Radio Bacolod, sa upod si Bomberlin na Bayanita. So, ma'am, sa pag-celebrar sini sa mga province o panasang Negros Occidental sa 123rd Cinco de Noviembre, ang ano ang imong mensahe sa mga Negrosano? Thank you, Bombolyani, Bombo Erlin, and good morning. Good morning, Sa ma'am. na nanonood and nakikinig sa Bombo Radio. I am very much happy, Ma'am Yani, because this is my first time actually to celebrate 5 de Noviembre. Since naka 1 year ko lang actually from my assignment. I am very much happy that we recall, especially dito sa Negros Occidental, ng mga Negrense, ang history kung how did this happen 5 de Noviembre. And I was informed na ganito pala ang history, and it's very Mga kabiyanan, enriching kinahagat na and magkukuha it's a na very ako sa passport experience na para I'm very much happy na makapasugod lang na-experience ito dahil sa ating and cultural. mensahe ko sa mga Baka magamot Negrense kita natin, sa paglalagawa that kasi we will hindi na continue cultural. celebrating this activity Katuan natin ay and hope na we all join and we all remember why 5 de Noviembre happened Tolyo. and A and kung B paano ito Zone nagsimula and sa paano ito Negros nagtapos, Museum. and it gave Sa freedom Negros sa mga Forest, Negrense. So maraming sa salamat for Ayala, having me here. sa provincial, Si PD wala siya katambong, no? may ala kita din sa Our mga provincial director is sa actually nasa sinilakon dito, na ma'am, Lagoon. sa Iloilo Kung po siya. sabihin, We are kabahin having our Martina evaluation, sa ma'am. aton nga cultural We're having our hub. regional evaluation. sa liwat, And sa kanan natin ng mga At bisita. ito, ma'am, mataas po ang rating natin, mataas po ang ranking ng Police Regional Capacity, especially ang PCO. So, we are hoping by this day, makuha namin ang aming best practice na evaluation, ma'am. So, andun siya kasama ang ating staff sa NOPPO, nandun ngayon. Dari sa kanan sa inyo mga Okay. gusto mo Sige, kay hinaagaw kay gamon dira sa nga speakers. Nasido ka sentro ka bala sa speakers sa Bombolyan. Makaisuliso lang kamo gamay. Yes, Bomberlin. So, ma'am, kamusta po yung experience sa programa ngayon na inilulunsada ng provincial capital dito? Oo. As what I mentioned, Bombolyani, it's very much rewarding and I'm very much happy to represent Negros Occidental Police Provincial Office. And as I mentioned earlier, na first time ko to. So if it wasn't for this program, I will not know, kung ano ang history, kung ano itong 5 de Noviembre. So the provincial director gave me the opportunity to represent him. And I am very much thankful na ako ang pinadala dito. Studios. Okay. So, Sige. Thank you, Gid. Kay Lieutenant Donasco. So, pasalamatan mo Yes, na ma'am, ako. thank you so much. More. So, Bomberlin, kapatigayon na lang ang sagyapon sa ini ang capital dire o kanang mga konsehal hanggang kasubungan ng mga Board opisyal members. sa picture taking sagyapon. Okay. Sige, basi makuha nyo lang karon na dira recorded ang statement si Governor Lacson and Vice Governor Jeffrey Ferrer. Thank you, Gid. Bombolyan. At sa Bomberlin, hindi Bomberlin tayo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa mga Overall number 1 sa Bacolod para sa radyo. Maraming salamat kay Bombolyan Zil Minardo. Nagtadala sa maya Provincial Capital Lagoon and Park. Sa sining ginapati kayo ng programa bilang kabahin sa ngaton nga pagdumdum kag pag-commemorate sang al 5 de Noviembre. Para
At least bisan na paano mahatagan na sang pagkilala kag madumdum nato nang inimuan na sang ato ng mga kaluluhan. 123 na katuig ang nakaligad. 49 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kagabalikan nato na report ni Bombo France Andrew Burgos dre sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw
sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon na pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos. Ukon community service nga isa, tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan.
Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpapangalagad sang bombohanay big time. Ang pwede na ni Bomboto, no? Okay, sige, dugay-dugay na lang. Oo, kaya may raketa sang madugang na naman na diri sa aton ng mga winners sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Sige, standby ka mo dugay-dugay, may yaraketa diri sang another nga winner nga magabato na sang 1,150 pesos nga balor sang premyo. 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Oro Can. Sige, dali kita danay sa report ni Bombo Franz Andrew Burgos ay nagapagwa na kagabi si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia sang executive order nga paluson na hangin ni mga plastic barrier sa mga pampubliko nga mga salakyan. Dali sa ato na sa mga syudad sang Bacolod, Banwa. Kasunod naman na sining mando na sang Department of Transportation nga pwede na ni makakasay ni mga plastic barrier o kung mga plastic ni balang iban na dra ginaanggot man nila sa may kalat o so na ginahigot sa may bangko. Iban niya gani why na sa nga higot as tagid wala sa dalom o kung tagid sa may bangko iti mga plastic barrier do mga bayo nga hinalay, no? At least malimpyuhan na niya kag maayam manayanaya na bala sa mata naton ang mga jeep kay balik na siya sa iyang itsura sadtong wala pang pandemic nga wala ning mga plastic barrier. Iti ko makita nato na gani sulod sa nga jeep daw habong-habong bala. Di nagligad to pila man na dire ka mga drivers ang nagpahayag nga hindi pa nila makakas ang mga plastic barrier sa piyaka sining mando ni Transportation Department kay ang ginahulat is ining mando mismo coming from our local officials. At least dire hilway na ho kaya meron na sa executive order number 52 na ginapagwa ni Mayor Bing Leonardia. Ano din mapahayag sa transport group sa may Negros Occidental kalakip na dari sa aton sa may syudad sang Bacolod kay ang Land Transportation Office layhon na lang ni naton makarelease naman sang driver's license nga valid sang napulo ka tuig sugod na sa bulan na sang Disyembre. Sa piyak kalinya, Bombo Franz Andrew Burgos sa report. Kamin! Bomberlin, before kita magpadulong sa aton gitsubong topiko subong aga Bomberlin akto ni Blanay pag-agyan Bomberlin. Isa naman ni gin kakibot naman sang tanan, no? Kag syempre isa naman ni siya Bomberlin sa kilala nga personalidad diri sa syudad sa Bacolod. Kay anay konsehal Bomberlin si Attorney Lindon Kanya, no? Nga medyo masubo ning nga balita sa bahin sa iyang mga himata Bomberlin kay tungod nga siya ang nagtaliwa na. No, si Attorney Lindon Kanya Bomberlin nagtaliwa na, no, sang sinilanggid man ning tinion, no? Kung ato ni dumduman si Nay Konsehal Attorney Lindon Kanya, isa ni siya Bomberlin diri sa ang yan nga mga pagkilala Bomberlin, isa ni siya sa mga 10 outstanding councilors sa Pilipinas sa 2006, no? Kag pila pa gini ka mga pagkilala ang yan nga nabaton Bomberlin kag isa man siya ka manunudlo. Yes Bomberlin. Just this morning, Mamo France.
Yes, Bong Berlin, no? Though if I'm not mistaken, ba si Bong Berlin sang gabi lang ni natabo ang iyan nga pagtaliwan, but this morning lang gid man nagwa ang balita no kon ang impormasyon nga nahalin mismo sa iyan nga mga abyan, no? Kag mga himata Bong Berlin nga si Attorney Lindon Kanya nga konsehal sa siyudad sa Bacolod ang nagtaliwan. But Bong Berlin wala pa ni natumod kung ano gid man ang rason sang pagtaliwan ni Attorney Lindon Kanya. Bong Berlin, no? Kaya way pa man gid nag-release gid sang formal statement ang sabayan sang iya nga himata kung ano gid man ni Bong Berlin ang ginasuprer ni Attorney Lindon Kanya at least na siya nagtaliwan, Bong Berlin. Isa din sa mga gina-interview man nato na bala, especially kon mga views of political analyst kag mga legal nga mga bagay bala, Bombo Andrew. Kaya basta si Attorney Lindon Kanya ang magpaathag bala gina-try niya ginang ma-explain sa pinakasimple nga terms Bombo Andrew parang mas maintindihan na sa nga to nga mga kauturan pinanaganing edad niya Bombo France. Bong Berlin, no? So far hindi gid man ko ka ano gid sang exact gid pala nga age ni Attorney Kanya. But Bong Berlin nagapadangat man ang kadamaan sang mga himata mga abyan niya ni Bong Berlin, no? Kay tungod nga doon nag-post man sila Bong Berlin sang sa ilang mga social media accounts, mga personal nilang mga social media accounts nga nagapadangat man sang simpatiya kag condolences sa mga himata ni Attorney Lindon Kanya, Bong Berlin, no? Kaya kabalo naman kita ano nga si Attorney Lindon Kanya ni ang iyang ligasiya Bong Berlin sa siyudad sa Bacolod, especially man sa ato diri sa Bombo Radyo Bacolod, Bong Berlin, no? As you have mentioned nga do kadamo gid bala kita nahibaluan sa iya kag mga gina-share yabi nga knowledge kag informations nga alin mismo siya Bong Berlin when comes sa mga legal terms kag sa mga makabuli kag makapaintindi man sa mga tagpalamati no? Kaya si Attorney Lindon Kanya, Bong Berlin, mahibaluan gid naton nga isa man ni siya ka kolumnista man gali Bong Berlin, no? So amo na no nga maayo gid siya nga when comes sa mga legal terms kag ano grabe nga mga legalities Bong Berlin nga pwede abi ma-share sa aton. Kag ang iya man nga mga ano mga na obra diri sa siyudad sa Bacolod kag ang iyang mga contribution Bong Berlin para mapatin-ad ang siyudad sa Bacolod antes ni Bong Berlin natabo ang iya ni nga pagtapos ang iya termino bilang konsehal man kag subong di Bong Berlin ang masubo no kay siya ang nagtiliwan na sa sinilang gid man nga mga tinion na Bong Berlin. Actually friends maning kami sa Facebook nag-post siya actually October 24 about COVID series account battle series number 1 October 24 basi kun natapikan giman siya bala asang coronavirus Bombo France si Attorney Lindon Kanya. So sa liwat sa aton sa mga kauturan nagtaliwan na ang anay konsehal sang siyudad sang Bacolod si Attorney Lindon Kanya. He is one of the outstanding mga alumnus ng St. Joseph High School Bombo France. And ano ganito nagligad sa pagka-counselor niya no? Yes, correct Bong Berlin. Isa siya sa mga pulo ka mga outstanding counselors diri sa pungsod sang 2006 Bong Berlin. No sang pagkilaging kilala siya sa Junior Chamber International Philippines. Kag naging konsehal siya from 2001 and hasta sa 2006 no kag isa man siya Bong Berlin ka professor no sa College of Law sa Sedec Universidad sa siyudad sang Bacolod, Bong Berlin. So ang pila ka mga malapit sa iyan magapatigayan man Bong Berlin sang prayer brigade no para sa pagkatabo ni sa pagtaliwan ni Attorney Lindon Kanya, Bong Berlin. Okay, sige. Actually ginagamit naman ni ganing social media account niya to express man bala sang mga sentiments niya dira and more sa pag-educate man sa mga netizens about the virus, ang importansya sang vaccination na bala Bombo Andrew. But mo ginasiling din nato ng pakta ng kabuhi tabala na-confine siya sa hospital for few days man and unfortunately tisubo nga aga amo nga naggaguluwa nga nagtaliwan na si former Bacolod City Councilor Attorney Lindon Kanya. Sige, Bobo France. Yes, Bong Berlin, no? So, balik kita sa ato nga topic this morning, Bong Berlin, kitungod nga sa nagliga, or kagabi, no? Nag-release na mismo sa Executive Order number 52
ang alkalde sa siyudad sa Bacolod nga si Mayor Bing Leonardia Bomborlin nanungod din sa mga nagligad pa nga mga ginatalakay, especially sa pila ni ka mga transport groups Bomborlin kag sa mismo sa LTFRB o kung sa Department of Transportation Bomborlin nanungod din sa mga barriers kay tungod sang nagligad nga tinuig sang 2020 ni Bomborlin before gini nagsugod ng pandemic, no? O kung pag-abot gid mismo sa COVID-19 pandemic, may mga pagbago gid sa aton nga palibot kag pagsulundan Bomborlin, especially sa pagtipon-tipon kag pagdagsa sang kadamaan, especially sa mga pampubliko nga lugar Bomborlin, kangay sang pampubliko man nga salakyan, no? So tingnan mo ni Bomborlin butangan ini sang barriers o kung mga plastic barriers dira mga nga maka-cause ng division, makabutang sa division dira sa mga salakyan kitungod nga limitado ni Bomborlin ang numero sa mga pasero sa mga nagliligad nga tuig. But subong ginatalakay kag ginausisa Bomborlin kag mismo ang Department of Transportation gani natun-an na nila Bomborlin nga ang plastic barriers wala bala scientific basis nga makatuga ni sa transmission o kung paglaptas ang nasiling nga COVID-19. But subong nga tuig na tuig 2021 sa sinigid nga bulan sa Nobyembre Bomborlin dumasiling nato bingid isa ini ka memorable man nga adlaw itungod nga do nagamamat na Bomborlin pagbag-o o kung nagabalik kita sa mga naandan bala naton sa mga sa pandemic times Bomborlin kaangay sa sini nga pagkakas na sa mga plastic barriers, no? So diri naton ginahibaluan nga sang naggabi lang nag-release na si Mayor Evelio Bing Leonardia nga ang mga plastic dividers o mga barriers sa mga papubliko nga salakyan sa mga PUVs o kon sa mga taxis sa Bomborlin pwede na ini mapang baklas, no? Kung mapangkakas suno man mismo sa nasiling nga executive order. But diri naton ginakuan sa payag ang mga transport group Bomborlin, especially sa bahin sang Undok sa ila nga Secretary General sa kay Sir Diego Malacad kung ano ni Bala Bomborlin ang ilay nga pagtan-aw sa pag-release na sang executive order number 52 sa siyudad sa Bacolod sa pagkakas, no? O kung in short sa pagkakas sa nasilini mga plastic barriers na Bomborlin. So diri para sa ilay nag-mention sa aton si Sir Diego Malacad nga sa kalawig sa panahon ti do na realisar man kuno bala Bomborlin nga hindi gid manigali tanto gid bala kung saan pa bala nang masiling nato ni bing makuhaan gid man bis ang COVID-19 virus ang nasiling nga mga barriers, no? So para si Bomborlin even though tod nga gipakakas sa mga barriers duay gyapon kuno bala effective positibo nga mga resulta sa pagkakasa na siling nga mga barriers kay subong ang padayon ni nga ginakabalakaan sang aton nga mga drivers Bomborlin ang sige-sige gini nga pagsaka sang presyo sang gatong, no? Kay subong ang ining pagkakasang barriers amo ni siya ang patimaanan bala Bomborlin nga biskan pa paano magasaka ang porsyento sa mga pasero nga pwede makasakay sa mga pampubliko nga salakyan, no? Kay kung nagdumduman nato ti 50% ng ito anay sa nagliligad nga mga binulan kag tinuig to Bomborlin ang pwede makasakay sa mga salakyan o kung sa public vehicles ito 50%. But this time, no, ginmando na sa from national nauna tong national Bomborlin kani nga November 4 pa lang, no, ti ginpangkakas na tuya ang mga barriers. But sini kagabi, no, same man nga daw November 4 nag-release na siyudad sa Bacolod sang EO para pangkakso na ni ang mga barriers. So base Bomborlin ginalauman sa Undok kay may magasapols na Bomborlin sa mga nagkalain-lain nga mga transport groups man bala, no, diri sa siyudad sa Bacolod para matumod na ni Bomborlin kag maistoryahan nila kung saan og na sila magasugod pang baklas ang nasiling ni mga plastic barriers. Pero siling sa aton sang Undok posible ba si buwas nga adlaw na Bomborlin kay subong adlaw gitinguan nila nga pagatipunon ang tanan nga mga presidente o kon mga leader sa sining mga transport groups diri sa siyudad sa Bacolod kag mismo nga gusto magasulod diri man sa Negros o kon magasulod man sa siyudad sa Bacolod nga pagkakakso na Bomborlin ang ilan nga mga plastic barriers para magsaka na mismo ang number, no, o kon ang numero sa mga pasero o kon porsyento sa mga pasero nga pwede na makasakay sa pampubliko nga mga salakyan na Bomborlin. Kag nagahingyo man mismo si Attorney Lindon si Sir Diego Malacad Bomborlin nga mo ni, no, nga tagaan gid mismo sang atensyon ang nagakalatabo especially sa transport group, no, dapat ang ayuda to bala Bomborlin nga 1 billion pesos nga fuel subsidy sa mga drivers dapat matupa agad, no? Amo gina Bomborlin ang isama nila sa ginahingyo man sa syudad
especially sa lokal nga gobyerno nga hindi lang dapat sa lang kuno sa gagwa ang ilan nga mga promesa dapat mga matupa gid man ini kuno dapat Bomberlin. Subong makitaan gid ang sitwasyon sa mga drivers no kung anong kabudlayan nila kaga kung ano gid man ni ang biyahe lakas ang biyahe subong itungod nga muni ang halit sa nga siling nga pandemic nga mo ang COVID-19. But this time Bomberlin sa iya nga biskan pa paano 70% na ang numbers ang capacity but para sa ila Bomberlin ang ginayo nila ang presyo gid sa gatong no nga magnubo gid sa Bomberlin ng mga buwis pala no sa for example mga excise tax train 1 and train 2 Bomberlin amo ginang dapat tutukan mismo no especially sa bahin sa Department of Energy no sa ilan ng secretary sa kay Alfonso Cuse nga dapat tutukan ang nagakalatabo sa mga drivers no kag mismo sa lakat sang presyohan ay sang gatong Bomberlin. Imaginean mo napulo na to nagligad nga Martes sa Bombo France. Consecutive, correct. Sunod-sunod nga sinemana. Yes, amo gid Bomberlin. Derao ang pinaka ang ano ganini ang premium bala. 60 Correct. pila na to aton ginang exchange ang aton petroleum products sa Right, gina no? 65 Yes, correct. na Bombo Andro. Yes, correct Bomberlin no pa sa nagligad gani ano kita do mamudlo man nato kakalimutan nga labot gani si 66 no. Sobra ang saka sang gatong no. Imagine mo daan to pila lang na kasi ni Timos abo ang saka Bomberlin 1 peso and for example pila ka sentimos dira bugat na Bomberlin sa bulsa sang mga drivers no kay do subong daan sa pagtanaw nato do amo lang gid man nga administrasyon liwat sa bahay sa idalom sang Duterte administration nga naglabot sa 60 plus pesos ang presyo sang gatong Bomberlin no sa kung sa nadumduman nato sa nagligan mo tong mga administrasyon nga naglabot man ni ang presyo sang gatong into 60 pesos man no so bali doy kaduwa na ning administrasyon Bomberlin nga naglabot na sa 60 pesos ang presyohan na isang gatong sa sining mga tinuig no isa pa temo palikatigado tapos sa kita sa pandemya number sang pasahero nga makasakay sa mga pampubliko nga salakyan very limited pa Bomberlin so sige pagid kag tayo yun gid ang sa kaayos ng presyo sa gasolina Bomberlin but this time no basic pa lang bala ang pagkakasi sa mga plastic barriers Bomberlin may mga ginatan-aw man sa ila ang undok kita ra sila Bomberlin tiduway gid man kuno positibo bilang epekto kung magatabo o matabo na ini kag mapatigayon na Bomberlin na pagkakasang sining mga plastic barriers pero dako man gyapon ang paglaom sa kadam-an no especially sa aton nga mga drivers nga basi pa lang no makabawi-bawi na sila sa pagsaka o kung pagdugang sang porsyento sa nga kapasidad nga pwede makasakay no sa mga pasahero sa ilan ng mga salakyan Bomberlin. Okay, sige. Yes, Bomberlin, may pahayag diri sa aton ang Secretary General sang Undok nga si Mr. Diego Malacad. Well, di base sa Republic Act 7160 ang evolution, no, mas may power ang LGU sa DOTR kag LTFRB. So, maabay kita kay sila ang may dynamics sa sa local government practices adi. So immediately ipapanawag natin ang marching order sa tanan natin ng mga membro nga kakasuna ang mga plastic barriers kag kung ano pa ang nasulod sa executive order ni Mayor i-abide na. Wala sang positibong matabo kay una ari pati ka nag-observe pata sang pandemic kag wala pa nag-end no ang pandemic. Pero as law-abiding citizen i-abide din natin ano man ang gusto sang gobyerno isundon din natin no as long ila ang accountability kag wala sang responsibilidad ang aton nga mga driver kay ginakabig kami nga public utility driver sang public utility vehicle but silingon government sa esensya kay pampubliko kita pero may pribado lang siya naturalisa. So Sir Diego, ano ni subong ang matabo no pag sa pulo nyo ni bilang mga drivers? Well, immediately mapatawag kita sa leader lang, council leader sa meeting para ipapanawag ang mga mando. Pero mangitagi kami anay source ang executive order ni Mayor para ma-discuss nato. May arapat na 8 oras nga i-implement sa subong adlaw by tomorrow siguro limpyo na ang tanan naton nga salakyan kag pinalanon na sanitize na napangwanang na kalabilin dira ang mga higot-higot kag mga sibit da o kung mga stapler
nga buwas makita naton nga ang aton nga pasahero safe and sound na. Rest assured, sigurado naton nga limpyo na tanan kag na-sanitize na aton nga mga salakyan kag magapadayon kita Japon niya sa panawagan sa national government na i-impose ang ayuda kay hindi solusyon ang pagkuha sang barriers sa ika-19 na nga pagsaka sang krudo no basi nagambal ang aton pumuluyo nga utaton na naton ang aton demanda sa mga unit issue. Wala kita nagpasaka plite para safety ang aton pasahero. Subong kita yung adlaw no matikipiki na kita yung subong adlaw kay basta executive order ti local man lang ang papanaog LGU man lang automatically i-impose natin ang marching order ni Mayor. So and then Sir Diego, may ano ning imo pagid mga pananaw be after ni sa pagkakasa sa mga plastic barrier, Sir Diego? Una, nagkuhan kita no, nag-dare kita sa isa ka dangerous nga solusyon. Kay kabalo kita nga ang barriers, hindi lang sa scientific nga maka-prevent sang COVID, kundi upod na dira ang mga iban pa like mga pickpocketer kung nadula gid man siya. But then as driver, pinakamaayo pagid kung ang gobyerno mag-provide sa iyang ayuda, mag-provide sa iyang assistance, kung ano pa dira nga pribiliyo nga makaagom ang direktahan driver nato no, like for example ang pag masura na tani sang value added tax ng 12%, kag paghatag na sang nagakaigo nga benepisyo through local government unit, hindi na magpagi sa DOTR kay sa LTFRB. Okay. Sige, Mamuandro. Berlin, so ang isang undok no sa paig mismo ni Sir Diego Malacad kag sa ilan nga pananaw ya Berlin no sa pag-release na ni Mayor Bing sang Executive Order number 52 pagkakasa mga plastic barriers nga Berlin. At least panatag na bala dere ang kampante na bala ang buot sang mga drivers. Kaya kahapon may pila ka mga drivers sa dira nga nagabiyahe Granada, Burgos sa bala, Bombo Andro nga nagsiling nga nagapangalang-alang pagiman sila nga kakason since nga wala pa gid diri sang mando ang aton na local officials. So arin na may man kaya nagpagawa kahapon sang executive order ang alkalde parang klaro sa tanan na bala. Kaya kun nagkaisa ti mando dito sa national pero sa local wala bala na inform agad or wala sang official nga mando bala coming from the agency Bombo Andro, tiba si madakpan sila. Ti kulang na lang income mo, mabayad ka pa ya sang multa. Correct it Bomberlin, no? Kay mismo siling kanini Sir Diego Malacad, mas may mas mabakod bala Bomberlin ang halin mismo sa local government unlike sa ibang mga agencies kangay sa Department of Transportation kung sa LTO o kung sa LTFRB man Bomberlin, mas gid din no, mas may may unod gid Bomberlin ang halin mismo sa local government, especially sa pag-release ng sininga EO kay mas mapati Bomberlin ang publiko sa release ng local government no sa nasiling ni nga mga pagsulundan, especially sa sining pandemic Bomberlin at gahulat ya tanan ang kanaman gid Bomberlin kung ano ang desisyon sa syudad no, especially sa sining mga plastic barriers kay may mga kilala mo tagid Bomberlin nga nagapamangkot man bala kung saan gid man bala patigayunon ang pagbaklas na o kung pagpangukas sana sila ning mga plastic barriers, but it's better na lang gid nga mahulat gid sila kuno Bomberlin kung anong desisyon sa syudad kay base pa lang bala madakpan sila sa dalanon, especially sa mga traffic authority de Bomberlin kaga sila ang pagamultahan no sa mga kapulisan dire kay tungod nga wala na sila sa mga plastic barriers ang ilaning nga mga pampubliko nga mga ang ining nga mga salakyan na Bomberlin, but at least no bantayan ta ni boss kay base makita na naton nga limpyo na bala Bomberlin kag tawhay na bala sa sulod sa mga pampubliko nga salakyan kag ang number sa mga pasahero nga 70% capacity na nga pwede makasakay sana siling ning mga salakyan na Bomberlin. Aha. Ang mayo lang na dire, especially sa mga inang wala balaya sang violation sa Bombo France kay base sa announcement ni President Rodrigo Duterte tinalikdan nga adlaw ang tanan na ganyan nga mga land transportation officers magasugod na pag-issue sang driver's license with 10-year validity. Yes. Amo gid Bomberlin no ang ining kalawigon bala sang validity sang sining lisensya
may iban nga mga persona ang nagapalakpak, hindi lang ang palad, kundi ang dapagapagid Bomberlin, no? Kaya tungod nga malawig, pala ang numero sang validity, ako na nga kalawigon sang tuig sa validity, sana sila ning driver's license. But dre naton, ginkuaman natin Bomberlin, payag ang undok, no? Especially kay Sir Diego Malacad ng Gyapon Bomberlin. Kung ano ginanibigyan sa bahin nila, di para sa Sir Diego Bomberlin, do personal ko na yung interest na, no? Sang gobyerno, kung nga amo ni kalawig, kay may mga pagtanaw ni sila daan Bomberlin, especially sa number, kung balikan to na to ng basic, ito lang validity bla Bomberlin is 3 years ang kalawigon, no? Ang validity isubong nag 10 years na only for this administration ni Presidente Rodrigo Duterte ang 10-year validity nga driver's license. But sang nagliga to 3 years lang gid para sa kay Sir Diego Bomberlin, may mga circumstansya ni sila nga ginatana kung nga amo ni kalawigon ang ginhimo, no? O kung nga ginpatuman sa sining administrasyon nga 10 years gid for kung tinlobing record kung na yung mga road violations, di makabili ang maswerte nga driver sang 10-year validity. Ang medyo ni Bomberlin, di ba nato masilingig nga dumalas gid, but na timing nga nagiging sa mga road violations. Di sila ni Bomberlin ang maka-renew kung maka-avail sang 5-year validity nga driver's license naman, no? So sa kaya para sa Sir Diego, hindi man ini Bomberlin manami kuno mo, no? Kay may mga pagtan-aus na nga nga amo ginibi kalawig, no? Kay tungod nga may mga ginahandaan o kung may mga ginatipunan ras labing mga political something ra Bomberlin nga mga butang kung ano madang ilan ni kuno nga tinutuyo sa naman mismo sa Sir Diego Malacad nga amo ni gipagpatuman sang 10-year validity sang driver's license. But mayari ni Bomberlin positibo nga impact especially sa mga drivers, mayara man negatibo kay kung sabahin sa positibo Bomberlin ti malawig no? Do kadamo sang preparasyon kag wala kay hindi bala hassle para sa driver ang positibo nga impact sa mga drivers. Pero ang negatibo na nga impact Bomberlin, diba si support kuno bala ang balayran, no? After 10 years o after 5 years, basi magtingob ang balayran sa mga drivers, especially magabot na ang tion sang ilan nga renewal o kung na pag ano na Bomberlin pagbago o kung na pag-renew na sang ilan nga mga lisensya o kung mga driver's license Bomberlin. Aha, sige. Yes, Bomberlin, no? So dugang lang gid mga pahayag kag sabahin sang transport group o kung sa undok ato manigyapon nga pamati ana pahayag ni Sir Diego Malacad. Wala siya sang mayo nga niyo, kag wala siya sang mayo nga resulta kung i-impose na ang 10 years naton nga validity sang lisensya kay ang matabo sina supposed to be every year dapat may drug test ang aton driver kag may driver sa academy kada Sabado weekly ginagani ginayo namon. Pero kung magtinadalag ko nga mga desisyon una, kung ikaw nagabiyahe pakuha kanila sa CD inang Certificate of Driver's Education training nila na kung hindi ka makapasar automatically hindi ka na makakuha lisensya. So wala sang anihon kay halos para naton nga driver may pro na sang sang violation, so may mga record na. So ang matabo sina almost 50% sa aton nga mga driver madula sa dalanon kag automatically maupod siya sa pag-phase out sa mga unit. Oo. Well, tinara gid man na iya nalipay kaysa tungod 10 years siya, no? 10 years na siya ma-renew. Pero nga aton din ginalantaw ang interes ang publiko na kung 10 years mo siya pa-renew, nalimbawa nagadruga siya, 10 years man siya mag-abide siyang drug test. So, safe siya kayo no, sa sulod sang pulo katuig na ang amon sinaganiya paglantaw sa Laya Republic Act 4136 na supposed to be every 3 years may drug test ginayang aton driver. Why siya sang scientific definition bala kung anong mahatag niya nga kayuhan kayo una pasakaan mo na nilang balayran mo kung nag-renew ka 3 years lugangan niya man na himuon niya man na 10 years ang balayran mo. So ang kwarta nga ibayad mo sa 3 years kaysa 10 years wao nila sa buong in advance kay gamito na nila sa ilang pampolitika nga aktibidades sa buong 2022 nga eleksyon. Amo na yung motibo sa national government. Wala na daw sang iban pang justification no kundi money making scheme para sa electoral kag eleksyon nga programa ni. Galing paano ni mag money making Bombo France. Kaya kung mayara kaya violation, issuehan ka man niya gyapon, di ba la? 5 years na niya galing ang validity. It does not mean niya nga hindi kaya pagatagan na lisensya. Di ba la? Oo. Kasi may misinformation lang nga baladre.
base may misinformation lang sa mga transport groups. Kung mayara kaya sang violation upon renewal sang driver's license, ihatag sa imo isining valid for 5 years. Pero Correct. kung wala kang gidya traffic violation sa Bombo France, gahalon kang gidya balaya sa dalan, 10 years ang ihatag sa imo. So, it does not mean man yang madula ning mga iban nga may mga violation bala sa kadalanan. Correct, Bomberling. Kaya isa pati para sa ila, encouragement man ni sila, Bomberling, hindi sa magpasaway sa dalanon, especially mga drivers, no? Kaya kung wala kaya violation, sure, win gidang imo nga nun PO gidang imo nga 10-year validity kidya kung wala kaya violation. So, di para sa ila, Bomberling, dako In man fairness sa gani, lesser ini nga all para sa mga nag-possess bala sang driver's license. Same man sa may passport. Actually, amo ning isa sa mga, in fairness man sa Duterte administration, abang mo Andrew, amo ning ginakalipay sa mga nagkatrabaho sa luwasang pungsod o kung nagbakasyon sa masaming sa luwasang pungsod, kaya ti ang passport 10 years na siya nga valid. Abang mo Andrew, unlike before nga 5 years. So, same man na sa mga driver's license, kaya may akta republika ini, nga dapat ang lisensya kung wala ka man ng traffic violations sa time na nag-renew ka 10 years ang ihatag sa imo. Pero kung may mga kaso kabidaran, mga hagahinaras-haras kaya bala Bombo Andro, may mga violation na ka, may record ka sa aton nga mga otoridad sa Land Transportation Office, you will be issued with the driver's license nga valid sang 5 lang ya katuig. Yes, correct na, Bomberling, no? Ano ni siya kung saan pa balati awareness man sa mga reckless driver, no? Oo. Na sa mga nagkagisa pa dapit may mga road violations da nga sa mga drivers kani kawan gini, Bomberling, ng mga violasyon. Nga posible nila maubra dira sa dalanon kay once makuha mo kung wala ka violation, syempre 10-year valid gidang imo nga lisensya para sa imo hindi na ini-hassle mo, no? Every 10 years ka na lang mag-renew. Hindi ka na after 3 years magbalik-balik sa mga transportation office, Bomberling. Correct. Kadiri sa ato, no? Para hindi bala hassle sa ila kag ma-enjoy mo 10-year valid. O kung 10-year validity sang imo nga driver's license, ano ka lang niya, Bomberling, hulat ka naman pila ka tuig o kung 10 years, kaya mo naman yung ipagarinyo ang imo ning driver's license para ang drivers naton para sila benepisyo sila man gyapon maka-benepisyo, Bomberling, kag maka-lessen man sa ilan nga mga burden no kaga problema especially sa processing sang renewal sa ilan nga mga lisensya, Bomberling. Kaya may mga maayo man nga mga programa nga ginapatuman ng ato na gobyerno. It does not mean nga we criticize bala Bombo France. Pati mga maayo pakalainon ta sa gyapon. So, ginapasalamatan actually ni isang mga may lisensya bala or prof ka man dira or non-prof. Bombo Andrew, at least medyo mabuin-buinan man na magpila mo dahil sa mga LTO officers kag makatrabaho kaya Kaya kung isa kinahanglan na absenan mo gid. Parang makakuha sang lisensya. Pero malabay lang diri sa ganito, Comprehensive Driver's Education. CED. So, kung makuha sila dira sang CED sa mga pribado ni bala mga driving schools sa Bombo Andro, may bayad inaya. Pero kung sa Land Transportation Management System or LTMS Driver's Education Center na sang Land Transportation Office, libre lang na Bombo France. Correct. Correct, Bomberling. Kaya may system na yung LTO, isang LTMS or sa Driver's Education, Bomberling. Ano lang yun makasinig tabi nga maka-avail sila. So, para sila, mo ni Bomberling, way matigyapong perdihon, no? Kaya tanan makabenepisyo, gini Bomberling, kung isipon naton, siling ni dako gini siya nga impact kag dako ni nga bulig, Bomberling, kung aton gid man ni pagatanawon bala kay let's look into brighter side lang in Bomberling, wala gid sang perde dire no sa sining proyekto o programa sang Duterte administration sa sining nagahilapit naman, Bomberling, nung galaog ginatanan kung magabalik na kita sa normal kag matapos na ini COVID-19 pandemic. Bumalik guro Bomberling ginatanaw sang
may manikang ining administrasyon Bomberlin, ito nagalok sila bala sa long-term goal ya bala Bomberlin para sa katamaan gid, no? Even though nga manugtapos ang administrasyon, but still may mga nagabilin gid bala nga programa kag matandaan gid lang nga sa muning administrasyon, ilagid din patigayon ang amunibing nga mga programa para makabulig sa Pilipino Bomberlin. Sige. Thank you, Gid. Daba mo, Andrew. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa Bombo Big Time, Minis Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta kayo. Bombo! Mga salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. Basi misinform lang nga diri ang ato ng mga transport groups sa idalom sa Akta Republika nga nagamando nga dapat 10 years ng validity sa mga driver's license. Kung ikaw meron sang traffic violations upon your renewal, ikaw ang isyuhan na gyapon isang lisensya. Pero inaya valid lang yan for 5 years. Kung wala kaya sang traffic violation, so ikaw ang maisyuhan sang 10-year or isang driver's license nga may 10-year validity. By the way, ginapanawagan naton sa sinuman nga nakakita sang wallet ni Renato Alag na wigit dara sa area sang Barangay Mansilingan kahapon. Paliog lang nga turnover diri sa istasyon sang Bomba Radio o kung nadra sa Block 15, Lot 23, Grandville, Phase 1 na Barangay Mansilingan na Bacolod City. Magatanyag sang reward si Renato Alag sa sinuman ng mayroon sang bulawano ng tagipusoon nga makabalik ka sa iyang wallet. Kaya kung kaysa bisan na dila mabalik ang kwarta, balang importante dara mga identification na cards kaya kahasal kung maproseso kapaliwat. Sige, 44 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Atensyon sa mga naghulog sang entry sa tanunsuning promo dahil sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, ang ato na sa isa ka winner, wala naka-claim sang sa nga premyo. So, nagpili kita sang substitute o kung replacement dere sa aton previous nga winner nga wala nakaabot dere sa studio sang Bomba Radio sa sulod sang 6 ka oras. Ang aton nga FDA representative si Sir Rodel Longaras, gina-check niya ang inyong entry taga Barangay Lag-asan, Barangay or Syudad sang Bago. Barangay Lag-asan na Syudad sang Bago. Siya ang nagamit sang Silver Swan na bilang proof of purchase. Esperanza Cautivar. Esperanza Cautivar sang Barangay Lag-asan, Bago City. Ikaw ang aton sa taga-Auga Subong nga aga. 45 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. So, mayara ka sang 6 hours para nga mag-claim sang imong premyo diri sa istasyon sang Bomba Radio until alas 3:45 karon sa hapon. Sa liwat Esperanza Cautivar sang Barangay Lag-asan, Syudad sang Bago. Ikaw ang aton sa taga-Auga Subong nga aga, ginlawag ka 9:45 AM. You have until 3:45 PM para nga mag-claim sang imong premyo dahil sa istasyon sang Bomba Radio. Congratulations! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sige, kolabo sa nang aton nga tiyampo dahil sa pagpangalaga di sang Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay Saudo. Dali kita mang sa patutod nga numero 1 of the night, okay. Sige, may kita sang winner. Okay na to, no? Okay na gidara sa gwa. Oo. Parang isahay na lang nga kita dere. Sa ato na sa nga promo dere sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and the Star FM. By the way, thank you gida sa ato na listener, Sister Rubin. Thank you guys sa nga information, sir. Sa ato ni Lyndon Kanya, Tizania Kanya, ang na bunag February 3, 1965.
siya ang nagkataliwan kagabi, November 4, 2021. So, amo ni ang actually sa Attorney Lyndon Kanya na-admit siya sa hospital, nagligad pa man nga mga inadlaw, and naka-share man siya actually nga siya ang natapikan sa coronavirus. At the age of 56, nagtaliwan si Attorney Lyndon Kanya dira sa may Bacolod Adventist Medical Center. So, our condolences sa pamilya. Kanagapasalamat man kita sa mga kahigayon na nabala nga naka-interview kita sa iya regarding sa mga legal nga mga topiko. Kay actually sa Attorney Kanya is one of the best nga mga resource speakers bala, especially sa pagpatag in layman's term sa bisan legal nga mga bagay legal nga topiko, but he always try to explain dre sa pinakasimple nga mga tinaga nga maintindihan naton. So, sa liwata, thank you man Attorney Lyndon Kanya sa mga kahigayonan nga nakaistorya kita sa iya. Diri sa aton sa nga palatuntunan, and may he rest in peace. Sige, direkta sa studio wabi para sa aton sa nga pag-award diri sa aton ng winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo, Bomboliani Zilmin Nardo. Come in. Okay. Mabalian. Okay. Sige. Mabaliani. Kaya ano naman kita diri, managtag sang 1,150 pesos nga balor sang premyo. Ginalagay pa na sang 500 pesos nga cash, and 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Sige be, mambolian? Yes, sa Bombo Erlin, live kita diri sa Studio B. Kaupod ang aton nga tigdaog nga si Ma'am Rhea Parcon sang Barangay Pahanukoya, Bacolod City. Sa proof of a purchase ni Bombo Erlin, amo ang Silver Swan. Ano oras may ni Ma'am nabatian nga nagdaog? Kagapon, alas 5 sang hapon. Alas 5 sang hapon. So ano ang imo nga ginaobra ni Ma'am samtang nabatian ini nga ikaw nagdaog? Galuto pamahaw. Galuto ka pamahaw. So kabalo ka Ma'am kung ano ang imo nga pagadagon? Oh. Yes, so may ara kita nga 650 worth of gift pack sa Bombo Erlin. Kasubong man 500 pesos sa Bombo Erlin. So, kadako na ginini sa nga mabulig, ma'am, no? Sa nga 500 pesos. Ano ang imo nga obra gani, ma'am? Sa balay lang. May ara ka na nga kabataan? Oo. Ang imo nga bana, ano ang obra, ma'am? Sa driver. So, driver. So, Bombo Erlin, hindi tanan ni pagapadugayon. Ipagahatag tanan ni kaya Ma'am Rhea ang iyang nga nadag-ana Bombo Erlin. Una nga hatag, 100. Ikaduha nga hatag, 200. Ikatatlo nga hatag, 300. Ika-apat nga hatag, 400. Ika-lima nga hatag, 500 pesos. Alright. So, Bombo Erlin, ari na kay Ma'am Rhea ang 500 pesos. Kagari ma'am, kasubong man ang 650 worth of a gift pack. So, ma'am, ang 500 pesos na sa pang-adlaw namon nga ginapamakaling. So, ma'am, ano ang imo nga basta may gusto ikaw nga pasalamatan kag mensahe man sa tigpalamati? Nang ginapasalamatan ko gali ang Bombo Radio kag Star FM sa ila nga pa-promo subong. Dako gid nga bulig para sa amon nga mga nanay, mga laobra, nang salamat gigali sa ila nga ng gift pack nga ginhatag kag 500 pesos nga worth of cash. Yes, so Bombo Erlin, no, dako na ini nga bulig para sa aton nga mga kauturan nga nagdaog diri Bombo Erlin. So, ma'am, basta radyo Bombo number 1. Yes, so Bombo Erlin, amo aton nga tigdaog si Mama Rhea Parcon. So, ang ikaduha naton nga tigdaog amo si Ma'am Marivic Villan. So, ma'am, dali diri, ma'am. Uy, aran na siya dayon. Ma'am Marivic Villan, ang ikaduha nga tigdaog Panalo Part 20 Pro. So, mama, paano may ninabatian nga ikaw nagdaog? Paligo ako. Gapamati ang bana ko sa Bombo Radio.
Gihambalan ako nga kadaog ko sa Bombo Radio. So, ano ang imo nga proof of purchase ni ma'am? Silver Swan. Silver Swan. So, pila ka nakatuig ma'am? Ako na pila mo na nga nag-intra sa mga papromo sa Bombo Radio Bacolod? Pero pagkid bag-o lang gid. Pero sa bago ka lang gid nag-ano? So, ano ni ma'am ang imo nga paghimuon o kung nakabalo ikaw kung ano ang iga award o kung iga pa-premyo namon sa imo? Kabalo. Ano ini ang imo nga babaton ma'am? Taas na 500 kag grocery, 650. 650 nga worth of a gift box kaga 500 pesos. So, ipaghatag tanan ni Bombo Erlin kay ma'am. Yes na kay ma'am. Nga Marivic ang iyang pagadagon na Bombo Erlin. So, ma'am, una nga hatag. 100. Ikaduwa nga hatag. 200. Ikatatlo nga hatag. 300. Ikaapat nga hatag. 400. Kay ikalima nga hatag. 500. Okay, so congratulations gin ma'am. So, ano ang imo nga mahambal ma'am? May gusto ka pasalamatan kaga pag-imbita man sa mga tigpalamatik. Gusto ko pasalamatan sa Bombo Radio nga nagdaog ako sa 500 nga cash kag work nga 650 nga grocery. So may Okay to kabilog. Imo ba naman ano ang obra? Sa bongbong sa obra. Okay. So ano ini ma'am kadako nga bulig para sa imo ang imo nga nadagan? Dako na ni nga bulig para sa amon nga pamilya. May mabakal ko para sa kabataan ko. Yes, so ma'am, imbitahon taman ang mga tigpalamatik. Nga mag-intra man sila. Mag-intra man kamo sa pa-promo sa Bombo Radio, nga 1-2 panalo. Para makadaog man kamo pareha sa akon. Okay, so ma'am, basta radio. Bombo, number 1. Wow. Yes. Amo ato ang aton nga tigadaog sang 1-2 panalo part 20 year 2021 na promo Bombo Erlin si Ma'am Rhea Parco sa nga barangay Pahanukoy kag si Ma'am Marivic Barangay Kabog Bacolod City Bombo Erlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombolyan. Yes, sa Bombo Erlin, gikan diri sa Studio B, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Congratulations sa Rhea Parcon and Marivic Villan. At nasunod duha ka mga daily draw winners so diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 5 minutos ang nabilin antes ang alas 10 aga. Wala po sa nangaton nga tiyampo diri sa pagpangalagad isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dari kitamang sa matutod nga numero 1. Ugdanay kita buwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio